Kag ginakalipay ko, ipibalo sa inyo nga ini ang ako na nga nanging panaad halin pa sa kita grade 4 sa elementary. Gin panaad naton sa aton kaugalingon. Nga mientras tanto, ari na kita dali sa probinsya sa Guimaras, pagpapadayuno naton ang aton panaad bilang pagpapilambit sa kasakit at kamatayon sa ating Ginoong Kristo. And for this year, on your question whether or not I will still participate, I will still participate and I will play the role Nicodemus. Ining role ang akon gintungdan siguro sobra na isa ka dekada. I started as one of the children of Jerusalem, nag-fan bearer, nag-water carrier, nag-crowd leader, na-promote ako ng crowd leader. Kag after crowd leader, nagparidos pa ako, and now Nicodemus. Kag wala na ako naghandom, makwaon ang role ni Jesus Christ sa palamuton niya sa dagat. Kay base siling ni Congressman Rahman, hindi gid pagwa ang role ni Jesus Christ. Kay base matapos lang ang taltal, kag ang Semana Santa, hindi matapos ang baisay niyo ni Poncio Pilato. Ang isa ka dako nga pagbag-o subong bangod nga nagbalhin na kita sa location. Sa una dito kita sa smallest plaza, subong diri na kita sa atubangan sa atong nga munisipyo. Kag nagapadayon kami sa gihapon sa paminsar kung paano maging mapasanyo ang selebrasyon sa pagtaltal. Halin sa mga dinikada ng didiligan, madamo na sa mga dumuluong ng mga banyaga na nagkanto diri. Dumduman ko pa sang ang taltal ari pa diri sa right side sa munisipyo. Nagabot ang ambassador sa Nigeria just to witness na pagtaltal. In fact, may mga gin-record nga ang nagkalagto diri sa mga nagliligan ng mga dekada, mga top diplomats, ambassador sa Mexico, sa Spain, sa Holland, Canada, West Germany, Argentina, Costa Rica, and attaches from the United States military, among other personalities na nagkanto diri sa Banwa sa Jordan kag sa probinsya sa Guimaras. Ayhan laina ang nawong sa Banwa sa Jordan many years back kumpara sa Subong. Ayhan laina ang dagway sa probinsya sa Guimaras. Pero isa lang ang magkakabili. Ang amon sinseridad kag ang amon nga commitment nga padayunon ang kinumpisahan. Nga mo ang nagpabantog sa siningamay nga Banwa sa Jordan isang probinsya sa Guimaras. Balaan naman yung nag-umpisa ini antis pa mag-probinsya sa Guimaras. It used to be a sub-province of Iloilo until 1992 when there was a province move. Kanti subong, amon hindi na pasalamatan namon nga mga pumuluyo gusto man ang desisyon sa pagpanawagan ng mga probinsya ang Guimaras. Ang Banwa sa Jordan, subong mo ang second class, kag nagapaniwagin ang tagsa ka mga pumuluyo kag mga opisyalis nga padayon naton nga mapasanyo ang aton pagtumalahan sa probinsya.